Imported nga Bombay nag-abot na sa pungsod. Mga manugbaligya ginakahangawaan ang posible epekto sini sa ila palangitanan. Bombay sa mga merkado, amat-amat naman nga naganubo. Hindi ang gitutukan ni John Sala. Nag-abot na sa pungsod ang gin-import nga Bombay gikan China. 16 ka container vans nga may unod nga white onions kag 32 naman ka mga container vans nga may unod nga red onions ang nag-abot sa Port of Manila. Basta gani kuno may imported hambali na nay charito, sa masami barato ang baligya. Ganang epekto sa ila sini, hindi hamak nga kapirdihan. Ang pangabuhi sa Pilipino na nagadugang na ba? Ang pigado na gidya. Ang manggarano nagadugang gidya sila taas sa ilang pagpangita. Kami ang pigado kami diga sa public market, amo na pigado gyapon kami. Si Nanay Ronaida pareho man ang sentimiento apang wala man kuno sila sang may mahimo. Kung ano, iway ka man na nahimo, kung barato, kung malatag nila. Depende sa nag-auyat man sina eh. Sa karon nagdumo naman ang presyo sa Bombay sa mga merkado. Diri sa Oton Public Market halin sa 500 to 550 pesos per kilo. Sa mga nagliligad nga semana, yaraan ini sa karon sa 250 to 300 pesos per kilo. Kung may nagakahangawa, mayara man sang nakakita sini bilang oportunidad para sa mga manugbakal agud makakinot. Pero sa amon di okay naman kay para ang tao diri makabakal isang barato ag ang pangadadlaw nila bulig-bulig. Upuod kay si Lilo Rinduque, John Sala, Buana, Western Visayas.